ang cancer fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutullan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mahira sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa Minuto sa kalikad sa takna sining launa liquidated damages ang tawag sinadagle sa aton sining mga tagpalamati sa mga nagapadala diri sa mensahe. Salamat gina. Amo na anong plastada di PWH 6 Picaros Pumuluyo ning huroy psan nyo lang ninyo ya. Bisan way ka mo balagi na pamangkot, katundanan nyo nang mag-explicar sa pumuluyo kay man, people's money na, taxpayers money na. Ti karon i-order nyo lang to inyo ya steak ya sa kundiin din. Dati kamo lang ya makatilaw sang medium rare. Kung nang migo ko patos Canada, sinya dubo lang ya ton mumudsam. Kung sabagay, solve naman ko sa dubo mo. Putsiro para nga makaprupasabaw man tabi sa ton sini nga mga tagpalamati. Di ka di, pwede man ang KBL tubla sa Bakulod, Bumbu Umel. Di ko na lang paghamba kung anong kamot. Mamay mo ko tani, di ko na paghamba kung anong K. Basta, batuan ka ganitong langka. Oras, 37 minutos na kaligad sa takna sininga. Launa. Arin ni Kladlawan, seryoso ni nga topiko kron aton kay ang punong barangay sa Sinikway Lapos, ginpabumbo dito, ginareklamo sa mga pumluyo to. Kaya naman pinilian ko no sikap. Sang Disimbre, may haya na sa kilid lang dala. Gipasugtan manikap nga magbutang sang trutuldas kilid dalan. Karon kay kami ang may namatyan, mabutang kami katuldan, na kami pagsugtan ni Kap. Bobo Jomar! Sa ipabombo mo segment, lakip na lang rin ang pag-apilar man karon ni punong barangay Lita Over sa barangay San Pedro Haro sa mga pumuluyo kag sa mga kaiping nga kabrangayan dira nga hindi nila paghaboy mga kasudlan sang sapat nga ginaihaw nila bla o kung nagkalamatay sa suba. Jom sa report ta please kamin. Dismayado ang pumuluyo diri karon sang Block 1, barangay Sinikway sa distrito sang Lapos. Matapos nga ito ginareklamo ini karon si punong barangay Corazon ko sang
nasambit karon nga lugar. Kay ang ilang sila nga concern diri karon hindi ini sila pasugtan magtukod sa palaypay para sa ilang sila karon nga himata nga nagtaliwan. Actually 12 years old ini siya ang napatay nga ining bata nga lalaki. So nakatigayon kita diri kay Bubutsam no nga mapakigangot ining mismo tiyo sa nga sining 12 years old nga si Jose Buglosa Jr. Amo ni siya ang tag-reklamo diri karon nga ti suno sa iya naglisensya ini siya kay kapitan nga magtukod ini sila sa palaypay dira sa ilang sining lugar kung sa diente ang palaypay nga ini Bubutsam na pahamtang ini siya sa may alagyan pero gin specify man nila to kay Kap nga ang isa sa gin explicar nila nga ang palaypay mataas nga in case nga kung may magagid ako nga matagas sa salakyan hindi ya malabot kag ang sa maidalom naman niya kay ang dalan aduha ni sa ka alain makaigo ang duha ka salakyan. So nag-ayo ini sila nga kung pwede ang pihakyang porsyon sa dalan ang gamiton kon gabi kay may mga bisita sila nagakadto da so butangan nila abi lamisa kag tulungkuan kag kun may salakyan man gid man maglabay kun gabi so pwede gyapon makaigo sa isa lang ka linya. Kagin specify man nila nga kun aga i-clear nila para at least kati tanan nga masalakyan makalabay dira hindi man mahamper no tiyang ilan niya nga ginapangayo nga kung pasugtan ni sila temporaryo kay ti may namatyan may nalisdan nga pamilya so bisan pa paano tani ang mga nagabisita dira nga hindi man maabudlayan sa ilang sinikaron nga sitwasyon kay ti ang kabalay nga ginhayaan hindi man gitama kadako no ti kun magtilingob ako mga pamilya rilin sa ibang lugar so maginutok amo nang ilang sinitani nga concern dira karon sa may nasambit nga area. So gin akatuan nila si Kap, istorya sila pero way gid nagpasugot amo ning hambal diri karon sa aton ni Sir Jose nga bisaya gining information nga daw halos tara niya kagawad nagpasugot pero si Kap lang niya hindi mag pasugot karon Bubutsam no mo nang ila sining ganing nga lain man sang buot ang isa pagid sa na-mention nila nga ti sang nagligad nga bulan sa Disyembre may namatyan man diri lapit sa may barangay hall kagin pasugtan man ni Kap nga may ginpamtang man gani nga palaypay kaya mo nabla ang ila sining nga ginaayo tani nga kun pasugtan man ang ila sining karon nga ginahingyo sa ining pagpamtang dira karon sa temporaryo no nga palaypay sa sambit nga lugar. Actually natukod na ining palaypay may kawayan na sa maibabaw trapal na lang gid ni ang kulang pero gid pa stop to anay ni Kap kay amo na blang nga hindi magpasugot bangod nga ti obstruction sa dalan. Ipabati ra ba na Bubutsam si Jose Buglosa sa may interview diri sa Mubo Radio. Ba ngayon ko to kay kapitan nga biskan haplan na butangan mo lamisa biskan haplang magyan mga karsada mo. Nangayo kami siya nga mahaplang kami gol mutang lamisa sa piyak. Magyan man tani di ang karsada oh. Galing na indugan gid siya nga hindi gid siya kuno kay may alin kuno sa lahi kuno nga hindi kuno pwede pabutangan ng trapal kuno mo. Kaya awana niya kuno ang bilog si ikoy mo. Pero damo man das kilid. Damo magyapon sa kilid sa mga salakyan alin sa ano? Leaders kami singkwan. Alin sa ano wala magyapon nawanan aran sa dakto daw pila na nakabulan di magyan mayong may mga bato da kag may ano tawag nagagaling nga mga siminto na balas ka mixer. Di wala man na pinawanan da sa blackboard to. Nga mo na gamay lang nga mong ayo siya nga matagalang inablos ko nga palaypay kay kita mo kay bisita kami ti di na mo na kay gamong balay gamay. Bali ang ginayo nyo kay ti ang babawya atopya hindi problema kay taas. Hindi problema kay taas. Ang ayo nyo lang bisan isa la kadalan nga pwede mapukuan akong gabi. Oo, gabi. Unaga ko manamon. Wala clearing manamon. Tindi gid siya. Panindugan siya kapitan sa kuno mo. Di wala kami mo. Kayo na mga ano siya ayo kapila balik siya to. Hindi gid siya. Isa suna nila sang kagapon sang gabi nga gapangayo mga kagawad nga pwede nga mabutangan. Kasi long ano lang
pito nga kagawad, okay. Okay, oo. Siya ya hindi, kapitan ko yan, hindi ko gusto mo tanganda. Oo. Dili ka do may to skill barangay hall daw gun pasugtan mo to. Pasok tayo, amot lang pasok tayo nga kami, nung gudgod sa amon nga, hindi siya gusto nga butangan amon, Why man galain bot ni Kapsin nyo, ha? Di man kalay bot sa amon niya, kay buto ko na sa una kagawad siya, kay buto ko na siya. Oo. Nga galina niya bot sa amon. Oo. Kami pangayo kami siya kapila balik-balik pangayo kami siya nga amon nga munikap. Oo. Para lang siya inablos ko ni kay hindi man magdugay ko ako manamon mo. Tingin namon patulog pa ano namon mga bisita. Kay sa balay dito. O kay gamay mo palayo o gutok. Okay. O katulo ka daana. Oo. Di gusto namon tani butangan sa baykod kay bisita kami gusto mo tangan namon sa igada sang palaypay bangko daw para makano lang ang bisita. Pero Titigit siya. kamo ya willing nga magkuha da kunaga para at least magyan. willing na magyan, willing kami kuha una muna. Libyo na muna. Kayo ya kami muna pinangayo na mo siya to. Kap. Gusto namon kap. Mabutang kami da kap. Pagkagalimpyo na wala da lamisa da. Oo. Magyan mataas man mo damo siya taas na. Tingin di siya gusto ako. Sige, kung ng taon ta nakaplastar na po Oo, kita mo man na. Oo. Trapal na kulang. Wala trapal na lang hindi siya manindugan siya kapitan siya ko nung gusto yung kapitan ko. Oo. Kaya wala na mo imo na muna. Ate sige. Kaya mo to ang pahayag diri karon sang atiyo sa Sininga 12 years old nga bata nga lalaki. So sa patas nga pagwaragwagin pakingutan naton diri si punong barangay Corazon ko no sa nasambit karon diya ka lugar gin explicar di sa aton una bes nga way ni siya nagpasugot bangod may ara gindihon nga ordinansa ang barangay ngati ang tanan nga masalakyan o kun mga nag-obstruct sa higantang dalan ipang clear. In fact sunod sa natungdan naka-coordinate na ini siya sa may anti-squatting and illegal structures unit no o kun asisyo nga mag-operate diri sa may nasabit nga barangay pero hindi na gid mapag-tension diri karon ang date kubot sa. Ado surprise bala ati pag padulong diri sa asisyo. Agod gati makuha ining mga illegal structures no kay tikon balaan na ang kunihambal karon ang petsa so basi ang iban mapreparar bala kag gati pagtapos sa clearing team balik naman amo nang isa dra sa gin explicarya di sa aton. Ikaduha ti ang na-mention niya nga asang bulan sang Disyembre gin pasugtan niya tong namatyan diri sa may kilid sa barangay hall kay way pa ni sila nakadihon sa barangay ordinance subong lamang nga January no so munang isada in the same time sa naglikad ka Silimana may namatyan man diri sa may Ason 5 ako di ko no sa mention manika nga may nag-ayo man no nga magbutang sa palaypay pero ay magin pasugtan ni kapti nag-okay man to ang pamilya ado duwa gito gali ka pamilya na matyan nga nag-ayo nga way gin pasugtan ni kapti way naman to sila nagreklamo tiya mo nang ngambal ni kap ngati ko pasugtan niya na karon ang sa may Block 1 ati ang guaya na karon ti sikap naman ko na malain to sa duwa to nga way nagin pasugtan bubosam no mo na nga ang isa niya sa pahayag ngati ang dugang pa naway man sa kuno may malain no nga buo tabi o kun may kalain sang may kontrada sa Block 1 ang iyaya ngati di na panindugan nga mayara sila ordinansa at the same time fair no ang yasin nga pagtrato sa yasin ni karon niya nga pumuloyo dira sa may sanbit nga lugar. Ibabati ta si puro barangay Corazon ko sa amin review diri sa Bobo Radio. May ordinance kami nga clearing. Ano blang bot ng clearing? Obstruction, no parking. Karon, waay namon gani ginsugtan ang Block 5 nga napatay nga san ulang ginlubong. Ang Block 4 nga san uman ginlubong. Karon, unfair na iya sa duwa ka block. Waay namon ginsugtan nga sugtan namon ang Block 1. Kay may ordinance na kami clearing, no parking. Ang clearing ano bala? Butsing ganon, wala obstruction. Ang problema, hindi maghambal sila nga ang 7 ka kagawad, hindi kay sikap lang ang nagpasugot. Ginpirmahan na, kaginistoryahan namon sa nagligad nga adlaw, kung ano ilatindog, siling ko, sino tanan ka mo nag-approve,
tanan kamo may mga reklamo, implementa subong nga January. Ang hambal nila nga may patay sang nagligad 2022 tuyang. Waay na subong bisan ano pa matabo, hindi kami gusto sang obstruction. Ipakita mabala namon basit labanan sa mambal, puro lang nambal. Patupan nyo kaysa may maabot gid. Hindi lang ko magambal kung anong adlaw. I-clear dat tanan, ipa-clear ko gid. Tani subong adlaw galing may ara kita nga more amuna gin pastap ko ang task force assist. Amon gatag kami tani konsiderahan bala kami nga mga barangay opisyal gayo kami kun tingaan na lubong man to ang Black 4 nga kagamay sing ilabalay. Nga analubong man ang Black 5 nga analubong man way man nagbutang trapal amon ablang ginahinyo ko kung gusto nyo may paraan pero kung hindi nyo gusto pwede mabalibaran nga hindi kwan amon agani mga pumuloyo gin-implement namon 2023 January ang no obstruction clearing. Kung hindi ka mamakwan clearing, anong butsing nga ng clearing? Wala obstruction? Bali may ordinansa sa barangay kap. Ti may punto man si punong barangay Corazon ko Bombo Jomar. Ti may barangay ordinance na mo karon gindiho nila ang barangay ordinance, ginaprubahan, ginimplementar karon sila man masupak. Ti kuntido gintunto lang nila ila sinikaw galingon. Ti nahangpad man ini sang nagareklamo jobs. Pa-explicar man naton sa ila pabutan pa. Actually, sa pamati, mas sila subong. Ari ka din karon sa pagplastar man naton sa sabat ni punong barangay ko. Kung may pahanugutan si punong barangay ko or may magpatindog dira sang palaypay or tulda nga may ihaya abi kabay pangawala lang, dira naman kamo mag-question nga sila tuyag insugtan nga kami sa nagligad wala do musta bla pero ti subong kay hambal ni Kap sinya ti may ordinansa kita may barangay ordinance kita no ti dapat sundo naton Kag nag-request pa ni sila gani bubutam to sa barangay ngati after nga ma-clear sa clearing date dapat i-maintain sa barangay ibudlay ni kung magbalik ni karon ng iban tapos may mga obstruction man gyapon. Tudo mangin baliwala na lang ang ining ordinansa kung sa barangay ngati ang limpihon ang kilid sang dalan para in case kung may ano man emerensya kakay sa sinisunog. So hindi na mag-hamper abi no sa mga verify kay kilabanan diri pupunta no nga naga-obstruct. Although respect man sa mga salakyan si ang ining mga private car ngati nagapagsigad sa dalan. At mo man ang isa diri karon sa tagaan man sa attention kag ining mga guba bala nga mga salakyan ti diri na nagapagsigad sa dalan at ti kulong taon naton duha pa ni tani ka alagyan na duha ka salakyan abi ang makagi bisan magsumalangay pwede prote subong isa na lang gid no ang makalabay bangod sa sining obstruction adre sa Pasinikway Lapos. Kag sa piyak man nga bahin at siya tinaplastar tanin na sa may area karon sa barangay Sinikway, dire kita diretso sa may barangay San Pedro, kung dire sa may Redesco Bridge. Kaya ang concern dire ko sa mga pumuloyo, bubusam ang ining kasudlan sa mga baboy, propesensyalan sa panyaga. Kaya ginareklamo ni subong sa mga pumuloyo nga ginapanod na lang sa suba ining mga kasudlan. Mati ang kakatabo, dire naga-sanggab sa may Redesco Bridge, ti ang pitadong pumuloyo dire sa may barangay San Pedro. Ang iban to na pamangkot naton ining mga concerned citizen ang iban ti may mga manukan pada skilid suba nagakangawa man sila sining ikayong lawas no kay ti tabalan may mga African swine fever pa kita nga ginatubang karon so dapat ang panawagan diri sa mga pumuluyo dira nga ihaboy sa maayo o kung i-dispose sabi sa maayo ining mga kasudlan balasan nga mga baboy kag hindi lang pagpanod sa suba kaya makalaluoy niyan sa ubos ngati sila ang maipektuhan dira sa may San Pedro sa may distrito sang Haro. Actually di laman ni una nga bes ngati nakasapo sila da sa sining kasudlan kay nagligat to tandaan mo may mga baboy mandaganin na sabit man sa lugar
naging paanod man halin dito sa may ibabaw nga sila pa to nagpalubong hassle pa sa may barangay official nga opisar nga hindi sila ang matagiya, so sila yan nangin biktima dra, sila pa nagpalubong amo nang pila ka concern sa mga pumuluyo. Now suno kay punong barangay Alita Huber sang nasambit karon niya nga lugar nga opisar siya na tingala man gani nga amo nang katabo dra nga may nagasanggap na karon nga mga kasudlan asang nga mga baboy dala sa lugar. Ang plano sining nga i-raise up niya ang ining concern sa Association of Barangay Captain o kon ABC President nila sa may distrito sang Haro nga ang tanan nga mga barangay alin dra sa may barangay San Pedro Pasaka tus may babaw yung barangay MX del Pilar at Tabok Suba dra managalabay tapos sa may Kubay adra nagalapos na nga suba Bobotsam nga ibantayan no ang ila sa mga pumuluyo ila binigid ang nagaihaw balati aginalantaw dinikap nga may mga nagiihaw pa sigapon sa backyard sa likod balay amo na nga di dapat i-proper nga ibang dispose ining mga kasudlan para hindi man ma-hamper to ang sa mga na inalom nga bahin sang sining mga barangay Bobotsam kay dra sa may barangay San Pedro damo na dakwayan sa dalom. It means kung may mga kawayan tinamo sang gaban, labi na kining mga higko karon sidra na gatipon. So dapat nga maging responsable man ang pinaka mga pumuluyo nga mapektuhan nga mga barangay sa ila sin karon kapabayaan ilabi na git karon kon ikayong lawas ang istoryahan. Ipabati tabla ang pahayag dire karon ni punong barangay Alita Huber sang may interview dire sa Bombo Radio. Oo. Sa sining nag-agi naman nga kasudlan sang baboy diri sa amon barangay. Kuntani ginapanawagan kuman sa iban nga kabarangayan nga didto sa ibabaw namon nga kung pwede hindi nyo pag-ihaboy ang mga kasudlan sang sapat nga inyo maihaw. Kaysa nabalaan, ihaw gidyaya ang natabo kay bilog ang mga kasudlan. Ikaw mismo kakita gid. Oo. Pagkatapos gaagi di sa tulay sang Lidesco nga ari ding barangay San Pedro, di malaway man na kay kami diyang maiguan. Bautani bala ma-observe man kita sang aton ginatawag nga pag kuan sa gobyerno kay ginalikawan nga daan ang mga masakit sa baboy. Di karon ng inyo ihaboy nyo lang ya, maagin ka reklamo pumuluyo kung akap ato naman no maginhaboy naman. Di kung pwede lang ginapanawagan ko mag-obligar kita kag magbinuligay sa sini nga mga bagay-bagay. Ang kulang taon ta do imo permi barangay di kap ang ginalabayan kay legal may ginaboy man baboy. Oo. Kay ang ang akon nga barangay kag ang suba nga ini dirigid kay gagi sa akon ang halos tanan malumos ang paghahaboy ang tanan dirigid ya maagit hindi mo pwede malikawan kag hindi mo mabutigan kay makita sa mga tao diri sa may tulay nga may nagaagi nga mga hinaboy ti kuntani ginapangamuyo kuman nga kung pwede mag-obligar kita sa tagsa-tagsa ay Pero may Joms Kamusta panawagan ni punong barangay Alita Huber Bobotsam. Yan ang sa mga concern nga barangay dira karon nga ang obligaron ang ilang sining nga mga pumuluyo dira ang ati basi kunway na gid man gida haboy sang maayo para at least nga mangin aware man kag na mahamper ang mga barangay nga sa mga idalom nga parte sang distrito sang Haro dira po sa sining mga barangay kasi malapit sa Suba, Bobotsam. all right. Ini si Bobo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report, no? Ti kabay pa nga makalabot ini sa Association of Barangay Captain sa distrito iya sang Haro para nga ma-call man atensyon, no? Sang kutob sa mga kabarangay malapit sa Suba. Kaya alang-alang iya sa istansya panahalin. Alang-alang rin sige maras na halin. Kung titira malana sa mga malapit siya nga barangay sa kilid sang Subaa. Ang may responsable nga tawo bala nga ti gapanamit ka mo kaon baboy. Di mo balo manghimos. Ang oras naton 56 minutos na kalikad sa takna sining alaw na. Ingagawon ko lang ni kay
may latest diri nga ginapagwaang Court of Appeals nga liwat nga naga dismiss sa kay Police Major Charlie Sustento. Sang nakaligad sini ko madumduman na dismiss ini siya si Police Major Sustento, tapos lately lang gin-reinstate. Pero may latest diri karon nga order from the Court of Appeals sa aton sini nga mga kabombo dated January 11. Ining promulgation sa Court of Appeals batok iya sa kay Sustento kag sa pila ka mga kopdanan sini nga gina-dismiss naman ini sila matapos nga na-reinstate sa ikaduwa sini nga desisyon sa nga korte. We have on the line Police Captain Charlie Sustento Jr. Yari karon sa aton sining linya. Police Captain Sustento Jr. Sir, good afternoon. Si Bombo Chami nila, ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Yes sir, mayong hapon na Bombocham kag sa tanan nga pumuluyo sa probinsya kag sa Datsangli. We would like to confirm this information na Captain Sustento nga mayara gid man sang January 11 nga promulgation sang Court of Appeals para nga i-dismiss ka mo liwat, sir? Actually sir, kahapon ini sir no. Kay kung wala ko sa office bala, magtaway man lang. Ang ugali ko ni siyempre research ako about the mga jurisprudence sa mga na jurisprudence sa Court of Appeals or sa Supreme Court no. Samtang gabasa ako, may nagsulod sa pinsa ko why set nga i-open ko ang website sa Court of Appeals kaya dira ako monitoring during the time sa mga kaso. So pag-open ko, gin-search na mo ng case number. Pag-search ko, kita ko may promulgation dated January 11, 2013. Kung may bago nga promulgation. So gin-view ko, gin-open ko. So gin-kuan ko, gin-basa. It was stated in the dispositive portion sa decision sa Court of Appeals nga the whole details or copy of the decision dated June of 2020 is reinstated. Kaya yung decision initial nga June 2020, amo ni kaging dismiss kami to give the background sa mga listeners no. Na-dismiss kami isang Office of the Ombudsman way back 2017. Then nag-petition for review kami sa Court of Appeals. So nag-decide ang Court of Appeals sang June of 2020 nga gin-affirm nila ang decision sa Ombudsman nga ma-dismiss kami. So nag-MR kami during October 4 of 2021 amo to nga gin-reinstate kami. May decision na bali duwa na ka-decision ang Court of Appeals. So amo nang bag-o ikatatlo nila nga decision nga ginbalik naman kami dismiss. Based sa ila dispositive portion nga ang tanan nga ang copy sang decision nila dated of 2020 is reinstated, meaning kung dismiss naman kami balik naman. But this concern no ara ini sa website sa Court of Appeals kag gin-publish na nila, but the official copy wala pa naman na receive no. Yes sir. Captain Sustento sir, why man ikaw abi na amaze or mahambal ikaw nga do nakibot ikaw nga do ka pinasahi niya kay do ka tetlo desisyon na ng inyo sini nga kaso? Yes sir no, nagyuhom na lang gani ako no pagbasa ko pagkita ko kay do ka usual wala nga sa mo ni nga kaso katatlo kami desisyonan no. Sang amon katatlo gid ang promulgation no, but we respect the decision whatever nga kita nila kay na-state dito no nga may nakita sila kuno may sala sila sa decision way back of 2020. So may bago sila kuno nakita nga kuan nga dapat i-dismiss di kami. So do ka tingala lang natingalaan lang kami.
hindi madula sa amon paminsaron nga big question mark no why shit nga natabo ina but nevertheless may mga legal may mga legal no procedure nga obrahon ang amon abogado kag if ever nga mabato na namon ang official copy but as of now inastadiyan sa mga abogado namon kung ano ang mga dapat namon obrahon. Okay, all right. Now, gamay lang flashback, Captain Sustento, sir, regarding sa diin gani nga kaso ni ninyo, ining inyo sila nga dismissal order. Actually, sir, it was happened during the time when I was the chief of police of Dumangas Municipal Police Station, wherein nga may incident dito nga natabo, no. So, nagresponde ang kapulisan together sa akon sa pagpangayo sa police response, no. So sang nakuha na to namon na dako dito na nakuha no na ginpaila namon kaso sang carnapping kaya actually ang case subong ara sa korte no on trial na tuloy for promulgation na no meaning kung ara na sa korte nakita sa prosecutor's office nga may probable cause nga pasaka ang kaso korte no but because of the situation kaya nagfile ni samon kaso taga Barutak mismo taga Barutak ang nagfile samon kaso this is dugang-dugang istorya ang ebidensya lang gid nila is a piece of picture nga makita man ara kami sa gate no because of dugang-dugang sang istorya amo na naging paila namon ka nila kami kaso kag nagbalik na si kuno na desisyonan kami nga amo na no ngamon lang tani no fair trial kag fair judgment ano kay ti mag-amo sini this will be a chilling effect sa kapulisan nga magresponde gali obrang plan kaso hapos lang iguon no tani lang taon Manila umirito sang kaso ko nang isa ka pulis nagminaoy bala naginubog ara gani da nga pulis wala na obra nagupos politiko wala pa ma-dismiss no nga kasana nila bit ka armas ga short kag public knowledge man na damo na kakita karing the fact bala nga during that time pag tabo sina no wala man mapicturean no but bala man na nila sa kaugalingon nila kung ano na tuod nga natabo in the eyes of God kung si Mr. Beron pa in the eyes of God kuno ti bala ni mangkon mi sa lasa ti ara man na Japon ang kung sino bala niya man na natabo to during the time pag checkpoint sa Dumangas kung sino tong tawo niya nga kon nga naga-short kag naga-urugbay armas na naog sa lakyan niya no so but we respect the decision of the Court of Appeals may mga other legal merit may legal procedure naman no nga obrahon kami no so ang nakuha lang namon kay ang akong duha ka tawo no according sa ila kuna wala pa kami katibawas kani sa kapigadoon amo naman ni natabo sa amon wala pa sila kabayad wala pa kami kabayad ka mga kautangan namon no amo naman ni ano ipakaon namon sa pamilya namon no daw ginakumo sa akon tagipusoon ng bati anak no may konto kay ti nadala sila sa kaso sa amo sini nga balaan man naton nga hindi man to ya sinabad or but because sang isa ka poderoso nga tawo no wala gid ka untat nga makita munambal nga I will make your life miserable no tagline na niya kay kita man sa police blatter no ara da kon ito mangkoton niya i-search na da ara sa Banati police station it was depicted in the police blatter nga during the time ni Medyo Rios nag-checkpoint siya ginabalan siya I will make isang araw lang yung election pero gagawin ko miserable ang buhay mo so hindi naman na panguro
damo sa mga tao nga naging biktima. Ang sad ang nasubo lang gid ni ginhimo pa siya guest of honor sa February 13 sa Foundation Day anniversary sang Police Regional Office 6. So siguro Sino sir ginatumod mo nga siguro ma-appeal lang gid kami, not for me but sa tanan naging biktima sang sang sini nga tao. Nga kadamo man nga pwede mo on guest speaker. We appeal nga kung pwede islan lang no. Kay masakit man na sa amon sa mga not for us but for the entire PNP personnel nga naging biktima no nga himuon siya nga guest of honor no. Pwede man na ibutang goro kung gusto niya guest of dishonor pwede na siya kay for us he is not welcome in the police camp no. Kay sa tanan no, hindi lang kami public knowledge naman na kung anong ginobra niya. By the way, Sir Sustento, ginobra ginpakahoy anya ni si General Rodriguez sa budget hearing. Okay. May ara na pwede nyo na sa mga nagapalamati ara it was recorded, may video pa na. Ginobra na kay General Rodriguez sa budget hearing. Sir? Yung question niya to ang legality sang kwan. But iya man na yan no. Noon na abi kay ti ara sa poder no. So ang amo lang niya will not stop for seeking sang justice no. Sang amon na kaso. Sir Sustento, sinong ginatumod mo nga politiko nga guest of honor sa Hello, sir. Hello, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sir, sinong politiko nga ginatumod mo nga mangin guest of honor? Si Congressman Beron, sir. Congressman. Naging guest speaker. Ferds Beron. Ferds Beron. Okay. Siya ang Alright. naging guest speaker sa kwan. So, muna no. Gina-appeal lang namon nga hindi lang pagdayon na ina. Kay kadamo man da nga piti ka. So, damo naging biktima na dason kalaway man na nga ibutang siya as guest speaker. Tungod sa kwan lang no. Tungod nga may ginaayo ang isada ka opisyal no. So dapat lantawon niya man ang naging biktima sini. Hindi lang kami ang naging biktima sini. Okay. For the record, sir, pag-reinstate sa inyo, ang nagbalik ikaw sa ranggo nga major or one rank na demote ka mo? One rank demotion kami no. So police captain subong imo ranggo? Yes, sir. Yes, sir. All right. Sige, Police Captain Charlie Sustento, sir, thank you so much for your time sa Bombo Radio. Madamo nga salamat sa liwat. Tamayong hapon. Yes, sir. Madamo man nga salamat kag pabulig lang ko, sir, sa inyo, sa mga friends natin media nga pabot lang sa Police Regional Office 6 nga hindi lang pagdayonon. Kay this is kung madayon ina nga siya maging guest speaker, daw tampa lang niya ang organization. Daw kalaway man. Nga ang isa ka tawo nga busado sa mga pulis maging guest of honor and speaker kadira sa Foundation Anniversary sa mga Pilipinas ng Police. Thank you. Sige, deriwavit si Police Captain Charlie Sustento Jr. Ti nagapati kag na amaze at the same time nagyuhom na lang gani si Police Captain Sustento kay pagkakita niya sa development sa sining kaso. Nya do katatlo kami desisyonan ba? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang ugat sini amo yadtong ginplastar man ni Captain Sustento sa ila sini nga pagresponde ginbalikan. Ti amo nang nangin kapalaran sini nila. Lakip na hindi man lipod sa ibalo ang grudge sa tunga nila ni 4th District Congressman Ferginil Beron. Anyway, sa tingwan taman nga malabot ang linya ni Congressman ni 4th District Congressman Ferds Beron at uhoy sa sining statement diri ni Police Captain Sustento kag ang panawagan niya sa kay General Leo Francisco nga hindi lang pagdayunon nga mangin guest of honor si 4th District Congressman Ferds Beron sa founding anniversary sa PNP. Kay do parehola na kunong kagilapakan man dira ang mga kapulisan nga nabiktima sa pagpamigos
suno sa kay Police Captain Charlie Sustento. Ang iban nga mga balita kang impormasyon ninyo bantayan sa pareng nga pagpalayag sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bombot siya, Mablanco, Hover, gabilin sa imon sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the #1 radio network in the country, most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio Bombo! Venerable Mother Rosario Arroyo, a saint in the making, tumandok sang distrito sang Molo, nagkabuhi nga may madalong nga pagpalangga sa Dios sa iya isig katawo kag kay Birhen Maria. Ang iya legasiya naglapta sa bilog nga kalibutan kag may mga milagro man nga ginaangot sa iya pangalan. Sang Hunyo 2019, sang gindeklara ni Pope Francis bilang woman of heroic virtue, kag ginhatagan sang titulo nga Venerable Rosario Arroyo. Sa atong mga kabombo nga luyag pagid makilala si Mother Rosario Arroyo o kon Madre Sayong, ang Dominican Sisters Mother House. Kaoperang Bombo Radio, nagapang-agda sa inyo nga magbisita sa Mother Rosario Museum sa Vanzania Street, Molo, Iloilo City. Bukas ini para sa imo. Masami man Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man ang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighter. Sa internet mga kabombo, this is me, Tita Regine. And of course, yari na ang kahapon lamang program, Sabado Kita Today. And we are supposed to interview ang atong winner, si Leo 02 sa probinsya sang Iloilo. But though may problema kita sa kay Leo 02, anyway, please allow me to take this time para istoryahon ko anay si Leo 02 on air. Leo 02, nag-email back ka sa akon and you said nga wala sing signal dira sa inyo. You gave me your cellphone number. So ginatawagan ikaw subong, wala gid man nagasabat ang imong cellphone number. But you said
you can be reached sa imong nga FB account or sa imong nga messenger. No, naga-friend request right now, actually kaina pa, no, halin pa kaina, naga-friend request ng Bombo Radio. So, hindi kita interview sa imo kung hindi mo kami pag-i-accept dira. So, I just hope naga-monitor ikaw or somebody who knows Leo 02, naga-monitor kang madalaganan to siya para nga mapahibalo siya. Paki-check sang imo dira nga account, sang imo dira nga FB account, kag sang imo nga messenger, because naga-friend request kami sa imo before 2 o'clock pa, but up until now, wala kagid naga-reply. It's either wala sang signal sa inyo dira, problemado ang signal, or basi wala mo ma-check ang imo nga account. So, if hindi ka namon, matigayon nga ma-interview sa ini nga hapon, sad to say, ma-forfeit ang imo nga 1,000 pesos nga prize. So, sayang man. So, since sugod pa lang kita, I just hope na magdalikat ikaw dira para ka-check ang imo nga account, and please accept ang among nga friend request. Bombo Radio ang naga-friend request. Salamat gid. And so sa tanan dira nga ready na para nga mag-join sa aton sa sini nga hapon. Salamat. Happy weekend! Kumusta mga plano-plano naton sa aton nga kabuhi? Di kita naman malagaw, di naman kita makadto. Ano naman ang aton nga himuon? Whatever it is, sige, enjoy lang, ha? And don't forget to take time para nga i-share kung ano man ang inyong ma-experience sa inyong paglagaw, sa inyong pagliwa-liwa. Feel free nga i-share ang inyong mga istorya dira, email ang inyong mga experiences sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or pwede nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And of course, yari na nga itong ambahanon para sa inyo sa sani nga hapon. And I am really crossing my fingers nga kontani maka-respond lang si Leo 02 para matigayon kita sa pag-interview sa iya. But don't you worry, kung hindi man siya maka-reply sa aton, we have stories to share with you. And of course, later on, ang aton na revelation, sino naman ang aton nga mangin winner para sa siningas semana. So stay with me. It is now 23 minutes after 2 o'clock. Kaupod ninyo si Tita Regine, and mangin kaupod ta ang ambahanon nagikan kay Romuel Hambre from the Bombo Music Festival. Never change. Good afternoon. I'm a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart. It left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. I'm a crazy boy in town, hunting for the girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. Baby, if I found you, I'll never let you go. I'll find a way that you will stay with me. Yeah, yeah.
Never change, Romuel Hambre para sa inyo, and the line waiting for you that goes out sa kay Leo 02. I am waiting for you here, ha? We are waiting for you here nga mag-respond, mag-reply sa amon nga or mag-accept sa amon nga friend request sa imo daw ara nga daw wala. But for the meantime, nga tigin-tigayon pa. So, ato yung mga partners diri sa technical, sige, ma-proceed ko yan, no? Sa basa sa mga matahong nga mga kasaysayan para sa inyo sa sining nga hapon, and maybe we can just cut ang aton nga pagbasa if ready na. Kung ara gid man siya. Si Leo 02 sang probinsya sang Iloilo. And so sa sining nga hapon, I would like to share with you this story coming from Joy sang probinsya sang Iloilo. Dearest Tita Regine. Blessed day to you and to all the staff of Bombo Radio Iloilo. Ang akon man nga pagpanamyaw sa mayong hapon sa tanan ni mga viewers, mga listeners, kag sa pareho ko nga mga KLP lovers sa diin man nga bahin sang kalibutan. Bago ko umpisahan, ako ni share sa subong, gusto ko lang hambalon nga through this very beautiful program, kag sa kadamo na nga mga wisdom nga ako nga napangbatian, kag na-relate sa akong nga daily experiences, makahambal ako nga this program has inspired me a lot. Wow, salamat. Sa adlaw-adlaw ko nga pagpamati, adlaw-adlaw man ako nga naka-reflect sa mga life stories ng iban. So, naduman ko man nga i-share ang ibang nga detalye sa akong personal nga experiences way back sa nag-struggle pa ako nga isa ka college student in the hope nga ini makahelp sa iban to keep on building a positive mindset, especially during this hard time. And as I think about the memory of me walking alone at about 2 to 3 a.m., alas 2 tubtob alas 3 sa kaagahon, sa almost 5 ka kilometro nga lakat, halin sa amon balay, pakadto from Mount Magsiping, Barangay Himomwa, Agahon, Pasig City, pakadto sa Sitio Cabasan, Barangay Madarag, San Enrique. For mga 10 times man siguro, I decided to put it into words para i-share sa sininga program. Grabe, 5 kilometro, alas 2, alas 3 ang kaagahon, lakton. Ginhimo ko ato para lang makahingabot sa jeep sa akong pagbalik sa boarding house. With me sa amo to nga time where may balon nga bugas, uling kag laswa. May ginalokdo ka pa. Wala na ako ginadulong tita, kag wala naman ako nagapadulong, kay nabalaan ko nga kapoy akon magulang, kag kapoy man si tatay sa full-time nga pagtrabaho sa uma. In those times, ang akon mind na sentro sa akon pagtuon. Nga kung makatapos ako, ang ara sa mind ko, amo nga mabag-o ang lakat sang kabuhi ko kisang akon pamilya. Ang kahadlok sa isahanon nga pagpanglakaton, natural nga balatyagon. Kag it would be hypocrite of me kung nabalon ko nga wala ako nahadlok sa aswang or tik-tik or manog sa dalan. Kaya when we were young, amuin na ang mga bagay nga ginipahog or ginasunlog sa mga tao, especially sa uma, kung gabi or madulom na. Ang dalang Tita Regine is Katalunan. Kag sa bukid ini siya, batuhon kag marikot ang liko-liko nga dalan. Bisan ako, no hindi ko man ma-imagine ang akon kaugalingon nga nakaya ko ato batason. Knowing nga babae ako kag suffering from a disease at that time. But with God, nothing is impossible. Yes,
Marayo sa rapist o kung sa mga malain nga tawo kay ti wala man mamalay along the way except sa marapit na sa main road. But hindi madura sa mind ko ang thinking nga what if may manog nga magbangga sa akon? Or kung ano pa nga wild animals. What if may aswang or tik-tik man gid nga masumalangan ako? Wala ko ginadula ang mga thoughts of such things, but ang ginahimo ko, amo ang pagpangamuyo. Sa akon kaisipan, ginapananaw ko ang big picture ni Papa Jesus. Kaya nga, kung husto ang pagtuo mo sa iya, kung nagasarig ka sa iya, kag kung ginatugyan mo ang tanan sa iya, Tita Regine, wala sang anything or anyone nga makaharm sa imo. Amo ina ang akong ginapatihan, halin sadto. Ang mga classmates ko, kag friends, or even ang mga kakilala nga makakita sa akon, gapi namangkot, kung wala kuno ako nahadlok, ni isa lang ako, husto lang ako maghihum-yuhum, tita, kag magsiling, why man, naanad naman ako. Kung mamala ang dalan, kag masanag ang bulan, medyo okay tani tita, but there are times nga madanlog, especially kung nag-ulan or nagaulan, ay abaw. Bit-bit gid ang tsinelas tita. So, bisan masakit ang mga bato sa dalan, no choice. Ang iban, probably, hindi gid sini makabatas or maka-imagine. Bisan ako gani man, one time, ang suga ako tita, inang pen light lang sang lighter na bala. Kay bisan flashlight, wala kami. Baw, nagapiraw-piraw pa, kay daan na. Kag naabdan pa ako sang uran sa dalan, Tita Reg. Lumahibdi ako sa kasubo sa pagpanumdum sang akong sitwasyon. Ang ginimo ko, nagpaksi ako sang dahon sang pakol. Inang wild nga saging, kag ipandong kay bisan payong, hindi kami makabakal. Samtang nagalakat, kay hindi klaro akong suga, Tita Regine, baw, nakasumalang ako, dako, kag itom nga kahoy, nga gabalabag sa akong alagyan. Ang dumdum ko, Tita Regine, manog na. Sus, ay abaw, dumagwa ang akong atay sa kakulba. Exage na ni nga description, tita, but grabe ang akong kakulba sa amo to nga time. One time pagid, madanlog man kag madulom ang gabi, baw, may natuson ako nga bugas, nabitbit ang tsinelas, tita, kay laban-laban gid sa makadanlog ka ako nagatsinelas ka. Baw, nakadanlog ako, Tita Regine, sa makatapak ako sa Carabao grass. Malayo ang gintabugan sang bugas ko, kag akong buli, nakausdang gid. Maayo lang kay madamol ang plastic bag nga nasudlan sang akong bugas, kag wala man maula. Matunog ang lagapok, way pakubalon nga ilislan. So, hasta nakalabot ako sa boarding house, ara ang lutak sa akong pantalon. Ginhawa ko lang tabon sa akong jacket, samtang nagasakay sa jeep kay tuman ang akong kahuya. Awkward moment, Tita Regine, but today, makayuhom na lang ako, kaglaro pa sa akong pensar. Ang katunog sang lagapok ko sa slow motion nga pagkadanlog. Ay, okay. Aran ako na siya, si Leo02. Bali, wala siya video, audio call lang kita sa iya. Sige, we'll check him. Hello, good afternoon sa imo, Leo02. Mayo kay nakahingagaw ikaw. Good afternoon po, Tita Regine. Wow, binudayan mo kami sa pag-contact sa imo ba? But mayo gid, no? So, hindi ka naman makita, but it's good that you have your picture. So, makita ikaw sa aton nga mga viewers sa imong mga picture. Kumusta? Pila ng imong edad subong? 29 na po, Tita Regine. Single or double na? Single po. Insahaw. Way pa plano? Way Wala pa? Sa Wala edad pa. mo ina nga 29, do kadamo na yan sa mga perte nga mga inagyan mo sa kabuhi, no? By the way, sa din ka gid nagdako, anong nga lugar? Describe Sa na nga second lugar. Hindi na kinahanglan. Second district po, ma'am. Sige. Second district of Iloilo, ma'am. Dumabukid nga bahin sa second district?
Yes po, ma'am. Okay. Year 2009. Damduman mo pa. Anong natabo sa inyo nga barangay? Bali, may kwan. Yes? Leo 02, I can hear you. Sige, go ahead. Bali, may encounter po, ma'am. Mhm. Sa Inpay at saka Sarang. Pwede mo matunog imo tingog? Ano ka, nag-office? Hindi po, ma'am. Okay. Sige. Para mabatian ka man maayos ang ating nga mga listeners. So, sa ito nga may encounter between sa military kaysa mga NPA. So, NPA infested ang inyong nga lugar. Are you saying that? Mayroon lang po nagka-encounter siguro, ma'am. Okay. So, sa Tapos- dumation, sa diin ikaw, kung ganong imo nga ginahimo. Ang amo po tayo, ma'am, sa eswilaan po, ma'am. Bali, sa barangay school pa may nag-aaral, ka-eskwela, ma'am. Ano ka? Tapos- Elementary, high school? Third year high school po, ma'am. Pila imo edad to? Third year, 2019. Sige, bay, inalang ng edad. Anong natabo Sige sa po. enkwentro nga ato? Kay sino tropa ang napatyan? Bali, may napatyan po sa tropa ka-army po, ma'am, na isa po, ma'am. Tapos, so may ang isang ano ito nga napatay. time, Mhm. tapos ang ito nga time, daw parang naging matuntas na sa pamuluyo, ma'am. Oo. So, ano nga rason? Kay, siguro, ma'am, namatyan sila, tapos why sila sundag na ginambalan niya may ganun. Sa kabila grupo, ma'am. So, ano nga mga pagpamintas ang ilang ginhimo sa mga pamuluyo? Bali, may mga ginasakit tanda, ma'am, tapos kina-interview, ginapamangkot kung ano yung... Sa mga militar? Apa. Armies in particular? Yes. Oo. So, paano ikaw, personally, naka-experience ang ilang nga pagpamintas? Abi, istoryahi kami, Bill, Leo 02. Leo, batian mo ko. Ay, yes po. Pili palibat mangkot, ma'am. Siling ko paano ikaw personally nga naka-experience ang ilang nga pagpamintas. Bali, one day to, ma'am, may na-confiscate na sandal mga kwan, ma'am, mga gamit sa ang tropa kang mga militar sa kampo, sa kung sa dinatabo ang kwan, ma'am, ang encounter. Tapos may bali daw nagkadto sa balay, ma'am. Tapos ginsugo unda ko nga iatod bala sa kada, ma'am. Sa baryo ang gin-confiscate na, tapos pag Yes? Continue, palihog. bali pag abot to sa baryo naman, ma'am, hindi sa na Bali, ikaw ang Magpapig- ginsugo nga magdulong to sa mga na-confiscate nga mga gamit sang mga rebelde, ginpadala Apo. sang militar. Kay sino mo dapat po. ihatag to sa baryo? bali sa kasamaan da po, ma'am. Sa Okay. amount opo. Tapos pag-abot ko to sa baryo, ma'am, gipamangkot da ko kung sabi ko nung nagali ng mga gamit. Tapos Yes. Nga Sa likod nagautod-utod baka- ikaw, haw? Problema da imo nga signal. Hindi mo ko gawa mabatian. Continue lang ang imo istorya, ha? Sige. Hello? Oo. Hello? Sige, padayon ang imo istorya. So, sa gidulong mo na to ang mga confiscated nga mga gamit, anong natabo sa imo? Oras natin mga kabombo, it's 42 minutes after 2 o'clock. Maybe there is something wrong dito sa signal or sa clarity sang aton nga pag-istoryahan dito sa kay do may problem dito sa iya guro technically because hindi siya makadulo diretso no sang iya nga pag-istorya diri sa aton. Panubalikan naton si Leo 02
diri sa kahapon lamang program. You're with Tita Regine. Magabalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng gid. So pila ka may importante nga mga pahanamdom. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang sunod sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang Try taliwat si Leo02. Hello, Leo. Mapatian mo gid man ako. Hello po, ma'am. Klaro bala ako dira Yes. sa imo, ha? Sige. Yes po, ma'am. Oo, palihog na lang. Padayonon mong imong istorya. Kag tuloy-tuloy mo lang, ha? Kay do klaro man ang sulod mo diri sa amon. So ano na to po? Sa gintulong mo na to ang mga confiscated nga mga gamit sa mga rebelde. Sang time na to, ma'am, hindi sa napati nga ginsugo lang ako, ma'am. Tapos may isa kagto, ma'am, nga ginkuan ako, ma'am, ginsipa na ako sa busong, ma'am, pero mayad lang kay ginsagang ka imaw na, ma'am, tapos why madirekta maigo sa busong ko, ma'am. Sino ni ang nagsipa sa imo? Hindi mo kinanlan niya ihambal ang ngalan niya, no? Ang army, ang soldado? Opo, ma'am. Tapos hindi ko man siya kilala, ma'am. Why ko man makilala, ma'am, kasi why sa natin tag, ma'am, eh. Pero sigurado ka nga military gid man siya? Opo, sa baryo po namon. Sa baryo namon to, ma'am. Nalatabo, ma'am, eh. Aha. Tingagin si Paya kaya ko nuhaw? Kaya ambal na ako ma'am. Bali spy ko no, ma'am. Ginsugo ko no para mag-spy ka nanda. Sino nasugo sa imo gidman nga idulong ina nga mga confiscated nga mga materials? Yung grupo ka mga military, ma'am, mga runda sa lugar, ma'am, kasi di ba may ginbual sanda nga pan, ma'am, gamit guro kang rebelde to, ma'am. Tapos ikaw gid ilagin sugo haw? Wala ko, ma'am, kasi ang nagmangkot ang arami sa tiya, ma'am, kung sino pwede ko no nga sugoon nga magkatad ko no ginbual sa baryo. Tapos amora makatiya ko ako no, ti ako mga gindulong ko na sa baryo ko, wala man ko tamaan nga mo tumatabo ka na ko naman. So wala ka gid idea nga amuhon ka to nila. So ano pag aside sa sipa, ano pag ang imo nga naagyan? Alay pag sipa man nakasandig ako sa kwan, ma'am, sa likod kang parang simintado nga pader, ma'am. Tapos may nakita siya nga, may nakita ta na nga
ang pakalangka ma'am ang tinae kalangka nga gimbulan ka para tulahon dar ma'am. Ginlampas na ginlampas na sa buso ko ma'am tapos gindaranda ako sa session hall ma'am. Paligin tapos pag abot sa session pagsaka ko sa session hall ma'am tapos ginsarado ang kwan. Ginsarado ang session hall tapos pa sambig ako sa pirtahan. Pila sila kabilog? Bali, isa lang ito sa silad kang kwan ma'am, kang session hall ma'am. Tapos ang iba kasi mga military ma'am, diyan sa sagwa ma'am. Oo. Tapos gina-interview na ako ma'am about sa iyak nga kung may ideya kung sino may kilala ako sa rebuilding ng grupo. Why man ko kilala sa rebuilding grupo ma'am kasi why man ko kung ako ma'am ang akin nga ko lang ma'am balay at saka umala ma'am Kagbata ka pa tuya, third year high school ka pa lang, hindi bala? Teenager? Opo ma'am. So, gina-interrogate ikaw nila, kay ginaduha-duhaan ka nila nga spy ikaw or maybe membro ka man sa NPA. Opo ma'am. So, ano pag yung mga kasakitan ng imo nga naagom? Samtang gina-interview na ako ma'am, ginatayaan na ako kakakilyo sa liag. Tapos? Leo? Wait lang po ma'am. Oras natin mga kabombo. We have 10 minutes before 3 o'clock. We do not know anong problema. Leo, why nakita wala oras? Damo pa kita wala istoryahan. Hello, Leo? Yes po ma'am. Ano to? Pwede ka concentrate sa aton diri nga interview? Sige. So, ginbuyan ka nila? Opo. Ma'am. Mga pinagawa nga kauras nga interrogation na ma'am. So, ginsaputi ka nila? Opo ma'am. Bali, kantang wide daw, parang wide sandang information nga magbuhay ka na kun ma'am. Amo to gibuyan da ko ma'am. Bali, samtang nga ginakwanda ko ma'am. Ginakwanda ko may nakita sandang 1.5 nga may silad nga tubig, ginapakdol ako sa ulo. Para nga may isugid siguro ako ma'am. Pero why mo sandang magbuhay ng mga information ka na ka ma'am. Kahit si why ma'am ko tinaman mo. So, ginapilit ka nila nga mag-ako ka. Anong akuon mo? Kahit hindi, ula ka man niya. So, may nahibaluan, gid. So, anong imo nga balitsagon? Samtang nga ginahimo ina sa imo? Nakulbaan, ma'am. Tapos, parang, why ma'am ko masugid, mami. Why ma'am ko naman, about sa mga tiyak ng grupo, mami. So, gibuyan ka nila? Ha? Sarang gibuyan ako, ma'am. Nag-uli ako, ma'am. Tapos, siyempre, pag nag-rayo ako gawa sa baryo, ma'am, nagdalagan ako, maato sa balay mong santang, gadagan ko, ma'am, gayaribikan. Gin-report mo niya natabo sa imo? May ginsugidan ikaw? Ay, ma'am, bali, may nag-adto dyan sa baryo. Amo to nga time nga may mga grupo nga gabulig daw sa mga biktima daw, ma'am. Why ma'am ko nag-report, ma'am, kay kuan, ma'am, parang gamo lang daw, ma'am. Parang so para iwas gamo. Why ka nag-report? Why man ko ma-report ng mga ngaran, ma'am, kasi why man sandaning tag, ma'am. Pwede ka makapamangkot guro to sa mga ato dito ayon. Pwede mo siya matudlo, hindi bala? Ma'am, kilala ko sa mga tsura, ma'am, pero why sa tingaran, ma'am. Pero doon nakakadto pa ni sila sa balay niyo, no? Yung ini nga grupo nga nag-torture sa imo, nag-ano to sila? Bali, nag-apit lang na sa balay, ma'am. Tapos nagambal pang isa ka military sa kanyambal. Nakita na iraman kita dyan pa. Murambal na. Pero hindi lang, wala ko lang sa bat, ma'am. Nakulbaan naman ako, ma'am. Ti ano ning nangin epekto sa imo, Leo? Sang natabo nga ato sa imo, aging torture ikaw? Bali, ma'am, pag amo nga time, nag-kambal ko ka. Yes. Kabas ako din, makatapos ako, makita ang yad niyo, bra. Ang ito, ma'am, nagkwala ko, ma'am. Maswila ako mayad, tapos samtang naging kwala ko, ma'am. Naging salvaturian ba ko sa mga batch, ma'am. Oo, tapos nag-speech ikaw, no? Ano ang natabo? Samtang nga nag-practice ikaw sa speech mo?
samtang practice ni ma'am, siyempre ako ma'am, hindi mo daway ko naanad lang ma'am sa turya sa mga rak na tao na ma'am. Grabe ang kulba ko ma'am, tapos parang gapang ma'am, kulbaan ako, tapos ang lawas gakidag ma'am. Sabi hindi ko ma-control lang ako ng kulba ma'am. Oo. Doon may stage fright ikaw, kaya wala ka man yan naanad sa speech. Opo ma'am. Subong, ginakulbaan ka? Ma'am. Oo, ganino, nagahibi ikaw? Kalma lang okay. Sige, istoryahi kami. Doon may isa ka teacher nga nagkakadlaw sa imo yan. Imbis na tudloan ka, nagkadlawan ka? Siyempre, ga-practice rin ma'am, magkapungko na sa kwan ma'am, sa may pungkuan. Tapos gaduko-duko na ma'am, tapos gayam-yam, kadlaw na ma'am, kadlaw na ma'am. Para ka na, gando, wai lang to ma'am eh. Biyan ko lang kasi ito, mga kwan ma'am, ang limag ko ma'am. Kadag-kadag, tapos gapritla lang po ma'am. Kulbaan po ma'am. Pag samtang ga-practice, baliwala ko lang ma'am. Oo. Tapos ipabayaan ko lang. Tapos pag lunch break naman ma'am, magkakaon kami ma'am. Tapos ambalan ko classmate ko ma'am na wala nakita mo na si sir. Samtang ka-practice sa ginakadlawan ikaw. Siya niya nag-train sa imo or hindi? Isa sa mga in-charge lang ma'am, sa graduation naman ma'am. Okay. Diba siguro nakitaan lang gid si sir mo sa imo samtang nga nag-speech ikaw, mo nga daw nagalamho siya, pero daw ano matiyag mo, daw insulto gid to ya para sa imo. Oo ma'am, tipi, tapos why ko na pong ganong galingon ma'am, i-BF lang ko ma'am. Tapos ko, dapat tuluan, dako rin, hindi pagkadlawan. Gusto gid. Di nag-approach siya sa imo or gin-approach mo siya? Makakot mo siya, sir, nga, aging kadlawan mo gid ko. Why ma'am, kasi naiya na ko ma'am eh. Siyempre, man ma'am nga, mamudala, nagkadag ko sa tutorial ma'am. Okay. Kaya mo to, nagambay ko sa, nag-bay ko ni ko ti, bay kong busog sa ginkaon, ma'am. Naguntat mo lang ko, tapos nagadto ko sa, alam po na kang pao, tapos kaya tunandid ko akuan. Classmate ko, tapos hug na ko ma'am, ang mo to, madugangan, pagkita ko nga hindi ma'am. Gani no. Are you the type nga sensitive, gid man? Oo ma'am. So the feeling mo lang, no, nga nabudlayan ka na gani, tapos kadlawan ka pa imo ya. And which is hindi gid man nami, no? A teacher doing that sa iyang estudyante, it's not good. Okay. Is it true nga because of that experience, daw nagsulod sa isip mo, hindi ka na lang mag-attend sa graduation? Leo? Ara ka pa da? Leo? Hindi ka naman nagkadto. Well, anyway, no? We learned ang sige, yun na lang ni mga kabombos na magbalik sa Leo, ha? Nga nagsulod din man sa iyang kaisipan kasi nga ma-back out na lang siya because ang amo to, no, nga daw he felt insulted and he was hurt kag syempre wala na anad, may stage fright kag aminado man siya, no, hindi siya manami sa English, daw mo ginang iyang weakness, tapos why siya na anad ganaga hambal siya, no, sa atubang, and then ma-deliver siya sang iyang salutatory address, kaya salutatorian siya. But it's good, ha? Nga wala siya nag-back out. Even though galumapaw ang iyang kakulba and medyo na trauma because ang amo ato nga natabo. So right now, kung ara ka dira, Leo, ara ka? Leo? Sige, aluya ko siya tani pamangkuton kung ano gid ang natabo sa nag-deliver niya siya sa iyang speech na utod ang internet. Di paano ni man? Gamay na lang gitato nga mga inoras na nabilin diri. Sige, storyahan to na lang kamo ha, mga kabombo ha. So, hindi nangin manami, no? Na-deliver niya ang iyang speech. It's good. Ang may aras siya ng kaisog to continue, to go on. Even if, siguro naintindihan nyo man na, no? Ang iban siguro sa inyo dira, nakaagi naman na. Ngayon na bala nga,
mas gusto nyo na lang nga magsalop ka mo sa duta sang sa pa tindugong ka mo doon sa tunga tapos pahambalon ka mo and then you are not very comfortable sa inyong inughambal. Like say ang language is English and you know nga ti amo ginang pinaka-weakness mo sa tanan amo to gani no sa basa ko ni sulat ni Leo to. Sin ko pa si pwede man na yan, di ba? Kung hindi ka komportable sa amo nga language, try another language. Di ba? Pwede ka makahiligay nun. Pwede ka makakinaraya. Nami pa ganing kinaraya, no? As in, tago sa puso pa. Kaya I'm sure kung nagkinaraya ikaw, spontaneous ang imo nga pag-deliver ng imo nga speech. But anyway, sige palihog lang ko try, Bomba Omel, kung pwede pa naton nga mapabalik si Leo 02. For the meantime, sustainiron ko na lang ini. So, di nangin manami, no? Ang nangin epekto sa iya, kay tigin kadlawan siya sang, hindi lang ha, amo to nga teacher niya, but during his speech na gid, maara pagid ko nga teacher nga nagkadlaw pagid. So, hindi lang one, but two. Na naman, nga amo na how. But anyway, kung ikaw bala, no, amo na gani ang kulba mo, pwede na ang puwerte na ang kudog mo, and then, makita mo pa, ginakadlawan ikaw. So, hindi gid manami. But anyway, nagtipon gid siya courage, no? Nga ma-deliver ato, and at the same time, try to forget. Kung ano man to yung mga nagalatabo, bisan nga may trauma siya, oo, ang effect dili sa iya is that, every time ko, no, daw nagapalayo na siya sa mga teachers. And as much as possible, why na siya nagamingle sa ila, kag every time nga may masugata siya nga teacher, nagapalayo na siya, naga-turn back na siya, kay daw na dumduman niya, no, every time. Ang pagkadlaw to sa iya, kag siguro daw na-hurt gid siya katama. But anyway, nag-college ini siya, bisan nga mabudlay, pero ginhimo niya gid ang pag-eskwela sa kolehiyo. Nakatapos siya. May scholarship, although sa mga last sem na, ito nadagdag siya sa iyang scholarship, but it's good nga suportahan siya sa iyang magulang, ang brother, no? Amo ang nagpadayon sang pagbayad sang tuition. And nakatapos siya sa iyang kurso. So, ari na siya liwat. Hello, Leo? Yes po, ma'am. Ano nga kurso ganing imo nga natapusan? Bachelor of Science Agriculture major na Animal Science, ma'am. Pila na siya katuig? 4 years po, ma'am. I see. And then, nakagraduate ikaw. Congratulations. Pero, after graduation, anong imo nga nadiskubrihan na tuhoy sa pagpangita sang obra? Nag-well ko board, ma'am, tapos nakapasara ko. Pero, kahit na bisan na may board ka budlayan niya po, hindi ko mag-board, ma'am. Tapos, nag-chat ko sa nagura ko nga kung may bakante sa uburahan na. Tapos naka-point ko ubura, ma'am. So, nakaubra ka gid man? Opo, 7 years na ko man tapos naguli ko Japan para mag-resign. Mag-resign ako tapos naguli ka naman. Subong may ubra ka? Why, ma'am, dyan lang sa umama. Anong plano mo gani? Kaya do plano mo nga magpa-Manila, pero what's holding you back? Ang PRC lang po, ma'am. Why po, ma'am, buwala yung nagpa-renew pa pa license, ma'am, why po, ma'am, buwala. Si pwede man na nga ipaapas na lang to, kaya may plano ka magpa-Manila. So, pangitang-ita ka na nga daan, and then kung need na ang PRC license, ipa-follow up mo lang di sa imo nga relatives. Tapos, ipaapas lang to sa imo, ipadala lang to sa imo, basi pwede man. Pwede naman po yun, ma'am. Oo, gani, no? Kaya ti sayang ang mga tinion. Nga ti ari ka lang diri. Anyway, sa mga naagyan mo ato nga trauma, paano mo nabuligan ang imo kaugalingon to overcome them? First, atong pag-torture sa imo sa military. And second, atong pagkadlaw sa imo sa mga teachers. Gina-serve as motivation na, ma'am, para makagraduate, ma'am, sa pag-eskwela, ma'am, tapos makakita pa sa ubra, ma'am. Very good, very good. Nami gid na, no? Nga amo ina ang imo nga ginahimo. Kag sometimes ang mga kabudlay bala, no? Kag ang mga insults, ang mga makakugmat, makabutang nga naghatag sa kakugmat sa aton, we just turn them into motivations para nga makahalin kita, no, sa sina nga points sa aton nga life nga permilatan na kulbaan, do nahuya lang kita, why kita sang self-confidence. So, nami gid nga ginhimo mo siya nga motivation, encouragement para nga
may matapusan ikaw sa imo nga pag-eskwela kag syempre nga ma-improve mo man ang imo nga pangabuhi kag ma-improve mo ang imo nga kaugalingon. Gusto ko lang mahibaluan anong imo nga mga plano as of this time. Kita wat obra ma'am para nga makabulig sa pamilya ma'am. Okay. Bali ano nga obra ang imo nga gina-dream nga matupan? Lain sana sa agriculture ma'am. Pero wala. Sa government office, doon mo na? Opo ma'am. I see. I wish you luck. Sige lang, hindi ka lang maguntat. Who knows, di ba? And while you're doing some jobs, give it your best shot. No, just give your best. Makita na yan nila, no? And who knows, some people could recommend you. Hindi bala? Diego pa man kuton, naka-get over with ka na to sa mga teachers nga to nga kadlaw sa imo, so nag-speech ikaw. Honestly ma'am, kapag makakita ko to na ma'am, namaya ko ka na ma'am. Wala kami kasya na ito about sa natabo ma'am eh. Bayaan ko lang ma'am. Okay. Until now, as in, naghahatag pa na gihapon, recalling ang ato nga mga ginimo nila, naghahatag pa gihapon sang kasakit sa buot sa imo? Or tapos ka na? Gusto ako madumduman ko ma'am, gagawin ko ma'am. May mensahe ikaw para sa mga teachers in general? Wala na po ma'am. Huwag kaluyag ibilin sa mga tagpalamati nga mga teachers. Kay ikaw na trauma ka, ngin kadlawan ka, di ba? Hindi husto, no? Nga hilimuon sa isa ka teacher. Sige bala, kasi may message ka para sa ila, para nga wala na sang isa ka estudyante nga masakitan, if ever, nga may ara pa nga mga teachers, nga daw hindi sila sensitive sa balatsagon sa mga estudyante. Go ahead. Amon siguro ako ma'am, kung may mga estudyante sanda nga daw hindi ka ma'am, dapat tudluan da ma'am, hindi pagkadlawan ma'am. Good. And we hope. Sa amon tanan, anong inspirasyon na luyag mga ibilin sa amon? Nga sa kapiyak kang kabudlay ma'am, na hindi magpamuntat sa kamit ng mga pangarap mo. That's the spirit. And dapat ikaw hindi kagid maguntat. Okay? Kag kung may mga gamay-gamay nga mga balakid, mga hadlang, push mo lang. Just continue doing what you would want to do. And I'm sure later on, success would be yours. Good luck gid sa imo, Leo02. Salamat gid for sharing with us your beautiful story. You may claim your prize on Monday. May ginhatag makuda nga instructions sa imo. Alright? Thank you po ma'am. Salamat gid, and there you go. Ang atong winner si Leo02. As in, natakudan man. Natapos naman. Well, I am about to announce ang ating winner, ang sulat ni Joy, ang ating ginumpisahan sa sining hapon. Tapos na nato nila next week sa ating liwat nga pag-uptanay diri sa kahapon lamang program. But, duwag lang ko nga magpasalamat sa tanan nato nga mga letter senders, especially ang mga maukod. Almost every week, may mga gina-share nga mga istorya. Hope tanan ka mo. So, feel free nga mag-share sa inyong mga istorya, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And to win 1,000 pesos in cash, may winner kita para sa sininga simana. Why sang liwan, kundi si Sweet sang Iloilo. Again, congratulations, Sweet sang Iloilo, ikaw ang ating winner para sa sini nga semana. And with that, mga kabombo, nagpasalamat kid ako sa inyo. We will interview you, Sweet, this coming Saturday. So wait lang sa akong nga pag-contact sa imo. Open lang dira ang imo nga cellphone. Madamong nga salamat sa inyo. Padayon nato ng pag-enjoy sa mga beautiful stories diri sa kahapon lamang program. Kaupod ako. This is Tita Regine. Nagpasalamat gid sa inyo for always being with me and for sharing your beautiful experiences and story tanan-tanan sa amon. I'll be with you again on Monday. Enjoy your weekend. Madamong nga salamat. Good afternoon and God bless.